Pilason ang isa ka security guard matapos gintiro sa kaangayman nga gwardya sa Corner Delgado Mabini Street, Iloilo City proper kainas sang aga. Ang biktima mo si Willie Salazar, 30 anyos, samtang ang suspect naman mo si Regimar Tupas, 29 anyos, kag-residente sang Tapas, Capiz. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sang Iloilo City Police Station 1, iyagin pahayag nga base sa ila investigasyon, antes pa matabo ang insidente, nagbaysay ang duha sa sagwa sang establishmento nga ila ginaobrahan. Nagpukutay ang duha kag dito na ginluthang sang 3 ka beses ang suspect ang biktima gamit ang iyang service firearm. Nakaangon sang pila sa paa kag sa iya latrasan ang biktima. Matapos ang insidente, kalmado nga nagsulod sa establishmento ang suspect kag insurrender ang armas nga iya gingamit. Gilayon nga gindala sa ospital ang biktima samtang ginaresto sang kapulisan ang suspect. Ginalantaw sa mga kapulisan nga ang daan nga hiliguttanon ang rason sa pagpangluthang sang suspect. Sa subong padayon pa ang investigasyon sang Iloilo City Police Station 1 kag scene of the crime sa operatives na hanugod sa insidente. Posible naman pasakan sa kasong frustrated homicide ang suspetsado. So based sa aton initial nga investigation kay na mga alas 9:15 sa aga may natabo ini nga confrontation sa ato nga sa aton nga suspetsado pag sa aton nga biktima. May ara sila nga previous nga pinaisay kag doy kay na naglabotanay naman din sila. So din na tiruhan sa aton nga suspetsado which is on duty guard sa sining establishmento ang aton nga victim, no, nga isaman ka security guard. Initial nga pilas timbang nga paa. Kag sa buli ang nabatian sa aton mga witnesses is 3 kalupok. Sa interview naman sang Bomba Radio kay Gary Tupas nga utod sang suspect, wala gid siya sang ihibalo nga may kaaway ang iya nga magulang. Suno kay Gary, sa subong wala na sila sang mahimo kundi batuno na lang kung ano ang mangin konsekwensya sa nahimo nga krimen sang iya utod. Wala mami, sino mo na una kay siyempre halin kami sa uma makatuloy ganit para mag-ubra, hindi mo kita ka para mo problema. Kay why man ko pa idea si naman, hindi man ako hambal nga ginkuan sang biktima or si utol man ang sala urang biktima kay ti. Why man takbalo ko nang tabugid mo, subong mo takbalo gani pag abot tibla. May pa kami may pa ko nagkontakto sa ila pati sa amon parents gani.